Sa suba sang Jordan si Juan nagpamatuod. Ari siya nga nagapakari nga bisan ang higot sang iyang sandalyas hindi ako takos nga makahubad sinit. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagsiding sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Ini isa ka Ilonggo kon hiligaynon nga version sa aton semanal nga pagtuon sa aton leksyon. Ako si Pastor Luisito Tomado, ninyo host, masunsun nga host sa sining programa. Kag-ari ang aton nga mga Batikan, mga elders naton sa aton nga iglesia diri sa CPIC nga musbong ang aton nga bisita. Sila ang aton mga resource persons nga magabulig sa aton nga pagbanbad sa aton nga leksyon sa sining nga semana. Ang akon una ang pakilala sa inyo, siya ang aton nga head elder sa aton simbahan diri sa CPAC. Isa man siya ka maestro professors sa School of Engineering and Technology diri sa CPAC. Wala sang iban si Engineer Frederick Linatan. Engineer, may adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. Kapon mga Pastor Aragon, sa amon mga abyanan na nagasunod sini na pagtuon sa aton na leksyon. Kamo amon liwat gina abi-abi, kabay na madamo kita na mga pagtulunan na makuha sila. Yes, thank you kid Sir Fred sa imong nga pagbaton sining invitasyon. Ikaduha akong pakilala sa inyo. Ato na ginakilala mga kauturan manami Batikan nga pastor naton diri sa CPAC. Siya ang aton nga Vice President for Advancement and Development. Kag formerly siya man ang aton nga Dean sa School of Theology. Wala sang iban si Pastor Dr. GCJ Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw liwat sa tanan namon nga mga kauturan, mga kabyanan nga matutom nga nagasunod sini nga programa. Kabayang Ginoo magapakamayo sa aton sa liwat samtang kita magatuon sang iyang pulong. Yes. Ari na kita, Pastor Jess and Sir Fred, sa lesson 4 para sa Oktubre 19 tubtob Oktubre 26, Witnesses of Christ as the Messiah. Apang sa hindi pa, ato na iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, ginuyari kami, nagapalapit sa imo. Una best nagakilala sa imo pagka-Diyos. Amon ini ginatugyan, nga pagtuon subong. Kabay pa ang pinakamanami igid, magagwa pinagi sa bulig sang balaan nga espiritu. Kagang amon tumalanaw, ang amon mga manugpalamati will be blessed this Sabbath morning. Salamat gid nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Sir Fred, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton na teksto sa subong na semana, makita ini sa Juan Kapitulo 3, versikulo 3, nga nagasiling, si Jesus nagsabat sa iya, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa imo. Kung ang isa hindi matawo liwat, hindi siya makakita sang ginharian sang Dios. Amen. Yes, lesson 4. Doc Jess and Sir Fred. Of all the four gospel writers, si Juan amo ang nagsulat about the divinity of God, of Jesus. Nga despite ari siya di sa duta as human, 100% human, at the same time 100% God. So ado amo gini ang masterpiece ni John out of the four gospel, Matthew, Mark, Luke, kag si John. Sang ligad ng mga duwa ka mga sinimana, it's about mga witnesses sa mga ginpang-ayo ni Jesus. Okay?
ang feeding of the 5,000, Bartimeus, ano pa to, ang blind man nga natawo, pag si Lazarus nga nabanhaw, natawo ang blind man, natawo nga bulag. Okay. And then, we were able to extract the idea that indeed Jesus was divine. Galing iti ang mga Hudyo, hindi gapon magpati. Yes, Pastor, ano pa gid ang sa ini nga semana, what will we expect to happen? So sininga semana mga kaapyanan, mga kauturan, ato naman pagatun-an ang mga witnesses, mga saksi sa kay Jesus nga siya gid ang Mesiyas. Mesiyas. Kaya importante nimo maskin sa diin nga bahin sa pag-usisa, sa paghibalo sang kamatuoran, sa pagpasanyog sang patod nga mga ebidensya, nagakinanglan gid sang witnesses, mga saksi. Karon ang aton nga pagtuon sa nga semana magahatag sa aton sang saksi sa pagpamatuod nga si Ginoong Hesus Mesiyas. Sa pagpaabot sang mga Hudiyo, sa pagpaabot sa mga katawhan sang unang nga panahon, nagakinanglan sang isa ka saksi sa pagpamatuod nga amo gid ini iya ang Mesiyas nga tuod-tuod. Ang ginatawag nga from the horse mouth. Kaya ay naging actual nga hindi lang nabati-batihan kundi nakita nila sa ilang mga witness gid, eyewitnesses. Eyewitness. Yes, Sir Fred. Sa subong man na semana, Pastor, ako na doon na usisaan ang aton tigulo mga saksi, witnesses. Kung sa Biblia pa, kung aton tanawon, hindi lang niya pwede isa na maka-witness. So, aton na kinanglan madamo, two, at least minimum of three. Kagdiri, akon man gin natanaw, nausisaan, na ang gina-expectar nga Mesiya sa mga Hudiyo, may ara sila balasihan according sa Torah, akong tanaw sa internet, isa din ako ni share, dapat descendant siya ni David. Ginikanan, tawo siya, manunudlo siya, kag ang isa diri na may kapasidad siya sa pagdumala sang bilog ng Israel. So amo nang ila na kwan. Pero ang aton pagaton Andrea, si Kristo bilang Mesiyas, kag hindi man naton kung magsiling lang dapat may witnesses gid. Wala labot kay Ginoong Hesus na nagsiling siya, anak siya sang Dios, siya ang Mesiyas. Pero dako na proof kung may ara pagid iban na makasugid sini na hindi lang bla ikaw, ako, maako lang ako na ako sini, pero it is helpful also to prove kung may other witnesses also na masalingan. Isa sa mga witnesses amo si Juan Bautista. Nga na-record ni Juan nga nagsulat sining libro nga Juan. Testimony of John the Baptist. Okay. So amo to nga si Juan nagapang bautismo mga disciples man siya. And then in reality, daw pa rin tiyanay gani ni sila. Kay si Elizabeth nga nanay ni Juan, kag si Mary nga nanay ni Jesus, the first cousins, I'm not sure. But at least lapit ang ilang pag-anon. Yes, Pastor, ano ang testimony ni John? When Jesus came, kay si John ara sa Jordan, nagapang bautismo. Ang katahom gid sini iya nga first hand nga witness mismo si Juan Bautista. Kahit isang siya nagbautiso sa kay Ginoong Hesus, witness gid sa iya sang paghambal sang amay, this is my beloved son, in whom I am well pleased. So, dira mismo, si Juan Bautista, naghimo sang iyang witness man sa iyang mga sumulunod, nga akon iya nabatian gid, kag nakitaan akon ang balaan nga espiritu nga nagkunsad, subong, no, lain gid iya ang personal testimony bala sa pagpamatuod nga ako gid iya naka-witness, nakabati kag nakakita sang dove-like nga amo ang nagkunsad kag nabatian ko ang tingog. So ini nga witness nga ginhatag sang amay sa kay Juan Bautista, amo man ang personal man nga testimony to witness man sa iyang mga disipulos. So kanami ibala kay isa ini kabutang atong talalupang doon nga kita mahimo nga buhi nga saksi sa mga eksperyensya nga aton mismo na eksperyensya hindi ta pagtaguon ini nga mga eksperyensya aton i-share, no? Kaangis ang ginhimo ni Juan Bautista sa iyang mga disipulo sa pagpamatuod nga si Ginoong Hesus amo gid iya ang Mesiyas nga pinadala. Yes, and that's correct. Kaga tuod na Pastor, pero before sina
si Juan kung nagapamautismo, gina-question siya sa mga Hudiyo, kag sa mga leaders, no, anong authority mo, sino ka? Because actually, they are also waiting for the Messiah to come. They were expecting si John is the Messiah. Pero may rason si John nga, I am not. Ano ang rason? Oo. No, amo ni makita naton rin na sa akong pagtanaw do na salan gani si Juan. Yeah. Do naging- nagapakita siya kay Juan Bautista, pero sang namangkot ang ining mga ginpadala sa mga Pariseo na ikaw ni bala ang Mesiyas na ginakuan, na ginapaabot. So nagsabat diri si Juan Bautista diretso, hindi. No, sang pamangkot siya, ikaw man bala si Elias, madamo sa mga pamangkot kay do nangin controversial si Juan Bautista. Kay sa akong pagkwando, siya gid ang gina-expecta. Yeah. Pero nagsabat si Juan Bautista na hindi ako amo ang ginapaabot niyo, kundi may ara na mag-aabot na manginlabaw pa sa akon. So amo to na gina-explikar man. Na isa diri si Juan Bautista, kung ato makita man sa Isaias, iya natuman sa iya ang propesiya na may ara sang magauna sa pagpreparar sa dalanon para sa hari. Kag iniya na-confirm ni kay Juan Bautista, hindi siya ang nanging Mesiyas diri. So makita nato na he is pointing to someone else na ginapakita niya that this is the man who will be our Messiah. Yes. Kaya balaan mo nila Old Testament mo, balaan mo nila ang prophecy. Okay, I think at that time they are really expecting for the Messiah. Much more nga they were under the Roman oppression. So gusto gid sila malingkawas magwa sina. Yes, pagid pastor. Amo inang isa sa gin-mention nimo kay tang ilang expectation sa Mesiyas lain. Mo ang expectation nila ya apon to haling ni Sir Fred kay na nga magikan siya sa linya ni David. Pagkatapos nagakinanglan nga siya mag-rebuild sang temple, ni ara siyang authority. Ilabi na tanan sa pagtipon sa mga Hudiyo nga naglinapta kag maghimo sila sang global peace and justice. Karon iya ang ekspektasyon nila, gusto nila nga Mesiyas magsunod bala iya sa ilang ekspektasyon, hindi sila nagtuo sang ginhambal sang bala nga kasulatan suno sa sunalatan ni Isaias. Lain iya ang direksyon sa Mesiyas suno sa pulong sang Ginoo. Gani nga ini daw medyo nag-complicate gamay sa ilang ekspektasyon sang sa mensahe sang Ginoo. Tidto kay sa budlayan ang Ginoo bala sang pagpaintindi bangod nga lain ang ilang gusto, no? Kung kaysa mo nakita, no, may ara kita nga gusto man iya nga aton nga hindi amo ang plano sang Ginoo kag ini kun kay isa nagahatag sang pag-upang sa kadasigon sa pagdala sa bulahaton sa Ginoo. Yes, okay. Sa aton nga Monday, si Juan, ang author sa atong leksyon nagsiling nga ang tuyo ni Juan nga ginsulat siya ang libro kag ginintroduce siya si Juan Bautista kay gusto ni John nga nagsulat sa atong Biblia sang Juan nga libro nga i-change ang mentality sa mga Hudiyo. Kay ti ang ila expectation nga hari gidiya nga mag-liberate sa ila sa oppression sa mga Romans. Ti siling ni Juan, I am not. I am not the Messiah. And then gina-tune o kung ginabagay kung sa gitara pa ni Juan ang huna-huna sa mga katawhan. Sa iya nga pagsiling, behold the Lamb of God. Yes. Ano na, Sir Fred? May mga disciples ka pamati mo. Mga disciples ni Juan, behold the Lamb of God. Yes. Amo ni siya ang natabo sang masunod na adlaw sang pagpamangkot siya kung ikaw bilang Mesiyas. Pagkasadason na adlaw, diri nakita ni Juan Bautista si Ginoong Hesus kag dira siya nagsiling, behold, ari ang kordero sang Dios. Kag ini makita naton kung tanawon naton ang kordero sang Dios, mabalik kita sa Old Testament, isa ni kabahin ang lamb, isa kabahin sang sacrifice offering na ginahimo. Kag kabalo ni ang mga Hudiyo na ang lamb is not
may madamo na mga klase na offering, but specifically, it is for the sin offering. So, karon kung magsiling kita sa Lamb of God, kay kung makasala ako, madala ako halad. Pero ining matahong pagid, na ang Diyos mismo, ya ang nagprepara sang iya, kwan. Ti, do ano na ka pinasay, kag drigin pakita ni Juan Bautista na sa mga katawhan niya, na siya ang bautismo sa tubig, apang may ara pa na si Ginoong Hesus amo ang magapuno sang balain na espiritu sa aton. Kag diri nakita ko na do ginapakita niya ang fulfillment of the mayari kita ti teksto dikto man sa sunod sa Isaiah 53 that God will provide a lamb to be slaughtered. So this is for the Jews na ma-understand na hindi ni siya Mesiyas. So paano ang Mesiyas? Kung ang ginami ni Juan Bautista na may ara ang Mesiyas mag-aabot, kagintudlo sa Ginoong Hesus as the Lamb of God, it seems na do very opposite. Opposite. Sa ginapaunong na ginapaabot sa mga audio. Yes, daw. So, kanami ang punto ni Sir Fred, Pastor, no? Pag siling, si Juan Bautista wala nagtudo si kay Ginoong Hesus kag nagpakila, yari karon ang Mesiyas. Yari karon ang hari. Siling niya, behold, the Lamb. Tin mag-question mark na sa nga alam kay ang lamb yung sacrifice niya. Sacrifice na yan. Kay luyag ni John the Baptist nga iyang itudlo sa Ginoong Hesus subong amo ang fulfillment, ang katumanan sang sacrificial system sa kaluwasan, kapatawaran sang sala. Pero resistant ang mga tao, ang mga Diyo. And that's why. Hindi na ya. That's why hindi nila batunon. So, umubalan ako kay sa ano nga, kung kita mismo hindi open sa mensahe, kay gusto nato ng ato niya, gusto amo gid ang atong tumanon, madula naton ang kamatuoran, madula naton ang kaluwasan. Kinanglan kita nga mangin open, no? Hindi kita mangin mag-prejudice bala nga inabalang ginatawag naton sa biblical interpretation pastor nga exegesis nga gusto nako niya ang pag-interpretar nakon suno sa akon pag-intindi, suno sa akon gusto, hindi sunod sa pulong sang balang kasulatan kag dira naga-abot ang paglinlang, ang pagtalang sa mga tao mangud hindi sila open, hindi kita open kung ano ang buot sang Ginoong ato mahangpan siyang pulong. So muna pastor nga pag-introduce ni Jesus, behold the Lamb of God. Only mga disciples lang ni John, but the rest of the people could not accept because what they are expecting is the Messiah that would liberate them sa oppression. One of the disciples ni John nga nakabati, behold the Lamb of God. Ti siling ni John, ti nabatian man nila nga the one that is coming is greater than me. Oo, na ti pagkakita sang duwa ka disciples nga ara na ang tudlo ni one, behold the Lamb of God. Ginbayaan nila si John kag nagsunod dito sa ano ni. So ang isa gali di Sir Fred nga mga disciples ni John amo si Andres. Yes. One of the two among the two. Anong nahimo sini Sir? Anong resulta? Akon blagin una si Andres ni kag ang isa na wala na mention dire nga sumulunod ni dugay na ni sila na disipulo ni Juan Bautista. Posible pagsugod pa. Pero ako na una sang ginbayaan nila si Juan Bautista. Ano blagin batsyag ni Juan Bautista? Uy, dugin neglect niyo nako. Pero aton makita na it is not the intention of John the Baptist na ihakuton niya ni para do mangin follower niya pero daw nalipay siya siguro, I don't know. That's correct. They follow Jesus na nag-usisa sila. Posible amo ni gani na nakita ko na fulfill gid kay Juan Bautista is ang pag-prepare. So it is not ang focus, ang attention hindi sa iya kundi pointing to Christ. So nakita naton di sa kabalo ni Andres kag sang isa diri ang ila ginhimo to ginsunod nila sa Ginoong Hesus kag nangusisa sila kay nagbatya gid sila yan na this is the message ni Juan Bautista na aton ginapangita. So ang nakita naton di sa aton na leksyon na wala lang sila
na satisfied na mabalaan na kundi gusto nila pag magpabilin siya kay ang isa nila pamangkot kundi siya nagapuyo. Yeah. Posible amo man ang ginhimo nila kay Juan Bautista na Yes. nagupod sila mismo para ma-experience siya. Kagdi, one of the reasons nga nagupod ni sila, kay di si Juan mismo naghambal, nga somebody is coming greater than me. Ti, pag tudlo ni Juan, behold the Lamb of God. Ti siling ni Andres, kag isa sa mga disciples, siya na ni, sundon ta. Yes, ano pagit pastor? Kanami bala pastor sang attitude ni John the Baptist, no? Atong ginmensionar ni Sir Fred. Wala balaya sang power struggle. Yep. Oh. Wala sila sa, uy, do lain na niyang pagtulok nila sa akon ha. But makita natin siling ni John the Baptist, he must increase, Yes. I must decrease. Kung kaya isa doon, di nato na makitaan sa mga katawan sa Ginoo. Sila na, about makwanta Daw siya. kwanta siya. But isa ini siya mga kauturan katalalupang doon naton kung ano ang aton mangin attitude sa pagdala naton sa buhat sa Ginoo. Dapat magkinanglan sa aton ang unity, ang support. Kag kung makitaan naton nga may kauswagan, hindi ang kaugalingon naton makita nga kung wala ako, Ay mo na siya. Karon anay nga nakakuha na daw, hindi na kuya ma-recognize. Okay. So makita natin yung mga kauturan. The one thing also nga akong luyag emphasize dire, nga sang pagkahibalo ni Andrew, kag most possibly ang isa mo si John, nga si Ginoong Hesus amo ang ginatudlo ni Juan Bautista, nga amo ang Mesiyas, kag hindi siya, they spent a day with him. Pag sila ni Ginoong Hesus, sinong inyong ginapangita, ang ilang sabat, diin ka nag-start. Kaya gusto nila to spend more time sa kay Ginoong Hesus sa paghibalo pagid. To see is to believe. Oo, and to oo, talk. Yeah. oo. So, si Ginoong Hesus nagsiling, come and see. Yeah. So, nagkadto sila dito, the Bible was silent, but for sure, ginhambalan sila ni Ginoong Hesus that made them decide, okay, They we were will convinced. share also. They were convinced. They were That's convinced. why the first thing that Andres did is to share the good news sa iyang brother Correct. si Oo. Simon Peter. Simon Peter, So amo na ang resulta gid nga Simon Peter is one of the beloved ng disciple of Jesus. So ari kita si Philip, sir, anong natabo iya kay Philip? Sang si Philip naka-kuan man, close friend of the first two disciples. Sang gin tawag Kay siya. kasi manwa sila di Oo, isa sila ka lugar sa Bethsaida. Sang nakita ni Ginoong Hesus si Philip, ang invitasyon, mag-upod, sunod ka sa akon. May ari lang ko ang tatlo ni ka-term na doon nakita agad ang come, see, kag follow. So pag sa duwa to, sa kay Andres, kag kay Juan, they come and see, they experience Jesus. Now karon kay si Philip yan, nakita ni Jesus, follow me na lang. So kag diri, amo man ang nabatyagan ni Philip para sa iya ng biyana aton makita diri sa aton na lesson na si Nathaniel. Si Nathaniel gin-describe di siya na do ka congrega do ka ano ni na klase na maligdong na Hudiyo. Kag sang na eksplikar ni Philip ni kay Nathaniel do hindi pa ni magsugot na we have found the Messiah. Nakita na mo ng Mesiyas. Amo na ni ang nabatian naton dito. Posible nakabati ni siya kay Juan Bautista. Kag sa iban pa na pagbasa nila sa kasulatan sa Biblia. Kag amo na ni ang ginaulat. Pero sang nabalaan niya na nagalin sa Nazareth. So may maayo ba lang magwas sa Nazareth? Amo na ang kwan niya. Yeah. Pero diri naton makita sa sabat ni Philip man, come and see. And that's yes, Pastor. Okay, sa bala ang prejudice, ang prejudice, no? Pagka-prejudice, okay, isa nagaupang sa aton bala nga paghangop sang kamatuoran, nga sila nga kuan ni isang una kuan man ini ano man ang makwa naton dira apang isa ka butang samtang si Nathaniel daw hindi kaayo mo kumbinsi ang Ginoo nakakita gid siyang iyang tagipusoon sa bagay nga sang pagkadto na ni Nathaniel siling ni Philip sa iya, okay, come and see. No?
lain gid gali ining sino nga hindi lang magsiling ka sunod ka sa kay Kristo, hindi lang pagtan-awa ang akong kabuhi. Lain gid nga nagahambal ka kag ang ginahambal nimo ginakabuhi nimo, makasiling ka come and see, tan-awa kag kari kag tan-awa kag sang si Nathaniel nagkari layo pa siya din hatagan siya commendation sang Ginoo, ano silang sang Ginoo, here is a man tao without deceit. without deceit. Do nami pamatian no, daw lain iya ang iyang pagtan-aw sa kay Ginoong Hesus, mayara balada nga mga tawo nga mayo dira, pero siling sa Ginoo siya, here is a man without deceit. Pagkatapos siling siya, paano nimo ako nakilala? Siling na Ginoong Hesus, bag-o pa si Philip naghambal sa akon, nakit-an ta na ikaw sa idalom sang fig tree. Actually, ano ang ginahimo ni Nathaniel dito? Nagapangamuyo siya sang pagiya, sang balaning espiritu. Kung bala, amo gid bala ning Mesiyas. Tudloy ako kung ano sin. So, paghambal ni Ginoong Hesus, wala pa si Philip naghambal sa ako, nakit-an ta na ka sa dalom sang fig tree. Kag na-connect niya, this is the Messiah. This is it. Kaya di ka pangamuyo ko. Nga pangamuyo No, when Philip said, come and see, di nagduda siya. Is there a prophet that will come out of Nazareth? So nag-pray gid siya. Iti, ti samtang ga-pray siya, nakitaan siya ni Jesus. Na, that's why, pag siling ni Jesus, nakita ta ka, amo tong hambal mo. This is the answered prayer. Okay. Pastor, na doon nakita ko man na may bintaha gali ang pagka-prejudice sa akong nakita ko kay Philip nga man kay na-experience siya gid mismo mo kung wala siya guro ng verse bila sa to na mapati-pati lang kita, masunod-sunod lang kita mo. Pero dire kay Nathaniel, I mean, na because of na may mga pagduwa-duwa siya, nabatyagan o kung na-experiensyahan niya gid ang physical kwan gid kay Ginoong Hesus. Yeah. So possibly sama na Kaya nabalaan niya kay sa iya gid yan kwan gid, this is it. Kay my prayer is answered. Kanami ito pastor sa imo punto. Nga before siya nagkakanto kay Jesus, nangamuyo siya to give him the sign. Kung ano gid ang sign. Di nakita iya gid. Now, sa kay Nicodemus, why not that time? Pastor Jess, ano ang aton di makuha sa kay Nicodemus? Si Nicodemus, secret follower sang Ginoo. Yes. Manggaranon siya, Yeah. member siya sang Sanhedrin, influensyado siya nga tawo, kag nakatuon siya sang pulong, kag kumbinsido siya, pero hindi pagid. Mangani. Kumbinsido sa bagay nga ang naunang nga step nga iyang ginhimo, nagkadto sa kay Ginoong Hesus Amen. That's sa nice. gabi. Agod nga hindi siya siguro mabalaan, okay? Kag amat-amat siya pangusisa sang kamatuoran na hanungod sa kay Ginoong Hesus. Although on the first place wala siya na convince, apang ikaduha katatlo siya magkadto kay Ginoong Hesus mo. Ikaduha nagkadto siya agud sa pamangkot naman sang conversion. Kang Ginoo naghatag sa iya dapat mataw ikaliwat. Kag kun aton pagkatalapang doon mga kauturan sa katapusan nga bahin sang ilang pag-atubangay ni Ginoong Hesus, gindipinsahan niya na si Ginoong Hesus sa korte. Dapat balang ato ni ikondinar nga wala pagani nato nga batian. So sa padayon nga pag-usisa ni Nicodemus, primero nahuya siya, nagapanago siya, apang sa ikatatlo na nga bahin, siya nag-open na gid. Kag siya mismo ang nagkuha sang lawas ni Ginoong Hesus dito sa cross. Bahala na kung anong imo ihambal sa akon diri. I am convinced that He is the Messiah. In fact, naghatag siya sang 75 pounds nga spices kag perfume. Wow. Para nga i-anoint sa lawas ng Ginoo. Do mga 35 kilos na pastor nga spices kag perfume. Yeah. Mahal ka na. Apang siya mismo nag-open upod sa kay Joseph of the Arimathea, secret followers ng Ginoo, apang sa Both of them katapusan are members of the Sanhedrin. Yes. Apang on the final end, they were convinced. Ako ipakuha si Ginoong Hesus dira sa kagang akon nga lulubngan Wala pa nga nagamit first pa class. to. Oo. Oo. Nga musulayong akon igahatag. Kag amo ini mga kauturan kon aton ni open ang aton tagipusoon sa panghikot sa balang espiritu. Ano man ang aton estado, ara man kita sa upper class, middle class,
lower class, ang Ginoo ay nagapili. Siya nagahatag sa kaluwasan sa tagsa-tagsa na magasunod sa iya. Yes, Sir Fred. Sa akong din na pagkuan, Pastor, na doon na tingala ko bla sa sitwasyon ni Nicodemus, kay siguro gini na nakabati ni siya kay Ginoong Hesus pagi sa galapnag na tong ngalan ni Ginoong Hesus. Ang isa ko din na pamangkot, sino ang gin-transact niya na maka-appointment kay Ginoong Hesus. Kag posible madamo siya, ang iya di damo siya na palamangkutanon mo kag may batyagan niya Jesus is from God. So isa diri na makita nato na ako na realize na posible, I don't know, possibly there's someone, I don't know, sa disciples ang nag-arrange ni, possibly you want to know more, come and see. Do something amo na batyagan Yeah, okay, and do that's ang mga right. na you want to know more, experience Jesus. Ang isa pa gid akon di Pastor Jess and Sir Fred nga nakita. Nicodemus being a member of Sanhedrin, educated sila. Statesman siya. And he is as well as a teacher. So, si Jesus, hindi iya educate. Hindi iya wala iya na-educate sa mga ayong mga universidad sa Jerusalem. But Nicodemus believed that he is a good teacher. Na? Pero ang pagka-Misaya, may doubt siya, may reservation si Nicodemus. That's why, amo to gikadto yagid as what you have said 3 times siya nagkadto. After third time, convinced siya nga he was not just a teacher, a rabbi, but indeed, he is the Messiah. So, amo to nga, convinced siya. Tiya mo na, namin mga otoran nga to see is to believe, to experience ourselves. Nga kita gidya amo ang magkuhan. So, they are witnesses. Mga utod, kadamo pagintani sa amo ni Sir apang tapos ng atong panahon. Mga na lang ko kay Sir Fred and then eventually si Doc Jesse. Mga kulturan, ang aton na leksyon, nagapanumduman sa aton kung paano man kita mangin saksi kay Ginoong Hesus. Before kita mangin saksi sina, aton natunan na dapat mangin ma-experience ginaton si Ginoong Hesus sa aton kabuhi. Paano naton ma-experience? Posible kaangay man ni sang mga natabo sa aton mga witnesses diri sa leksyon naton na we must subong hindi naton na makuan but through sa pagbasa naton sa aton na mga sa balaan kasulatan kag sa pagpangamuyo, God will fill us through His Holy Spirit and experience in our lives kung ano siya. So that's the time. The result is we can minister to other people also. Yes. Doc Jess. Mayara dako nga gahom ang personal testimony. Kung ano ang nahimo sa Ginoo sa aton, hindi naton pagtaguon. Share sa mga katawhan. Bangod pinaagi sina aton makita ang gahom sa Ginoo nga magabaylo sa kabuhi sa iban, hindi lang kita mapakamaayo, kundi ining pagkamaayo kakaluwasan, mapaambit naton sa iban sa kahimaya sa Ginoo. Yes. Mga kauturan, ibaya nga mabatian ta lang sa ibang nga tao. Kumparar sa aton personal gid nga experience. Ini si Juan Bautista, si Philip, si Nathaniel, kag si Nicodemus were first hand nga nakita ginila ang pagka-Mesiyas sang Ginoo. And then silang ni Doc Jess and ni Sir Fred, after we have learned Christ through our personal experiences, let's go and share it, the good news to others, so that sila man makapalapit sa Ginoo kag maka-experience man sila to see for themselves that indeed Jesus is the Son of God, the Messiah. Sa hindi pa si Pastor Jesse magpangamuyo, aton anay pasalamatan liwatin ng aton nga mga sponsors, si Sir Ido and Femidon Vandes, ang mga magulutod ng mga Federo, Alex and Ma'am Gina Federo Ilumer, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, Mark and Meryl Mendoza, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Helen Barbasa, Arcadio and Liti Mendoza, Sister Antipas Piedad, si Sister Marlubel Erota Lorin, Ladel Labalan Gascon, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamone, Dr.
Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, John and Goldie Juligi, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, kag si Dr. Erwin and Doktora Hardinico, kabay pang Diyos, magapakamayo sa aton mga sponsor. Yes, Pastor Jess. Magampo kita Ginoo, salamat sa imong gugma, sa pagpadala sa imong anak, agod sa pagluwas sa amon, sa sining kalibutan, sa sala. Tuguti nga ining kaluwasan, amon man mapaambit sa iban, pinaagi sa pagsaysay, sa nganong imong nahimo sa among kinabuhi, kag pinaagi sa mahimaya imong ngalan, kag madamo man nga mga kalag, madala sa among tiilan. Salamat nga ako nagsabat sa ang pag-ampo karon sa ngalan ni Jesus. Amen.